Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Afternoon edition. Action reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action reports. Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Wow! Hey! 55 minutos nakaligad sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kamusta Bacolod? Hello Negros Occidental. Hi! Bugos nga kalibutan. Action Reports After Edition yari kita sa Pizza 26 sa Mayo tuwig 2021. Bao nagahabil-habil na lamang ang mga inadlaw sa ikalimang bulan sa mga tuwig. Dari sa Bacolod daw hindi maayo ang dalagan sang tiyempo. Bangod sa pagtupa sang ulan subong hapon. Tulo talit here. Nga nagadabo-dabo kon kaisa, may tion man nga gulpi lamang sa nagadamol. Dari sa Bacolod, I don't know, siguro mo maning sitwasyon sang tiyempo sa mga banwa kag syudad sa balibot sang Negros Occidental. Inyo ka-aksyon Marlon Hirvaya, welcome sa siring nga palatuntunan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabayan sa nga balita lokal, nano ang mga dapat naton talopangdon nga mga balita sa lokal. Oops! Hindi anay pagriuna. Hoy, untati anay. Mayara sang cease and desist order kagin issue ang Bacolod City Legal Office agod pauntaton anay ang operasyon kaganuman nga mga aktibidad sa ginapatihan illegal reclamation sa suwa sang barangay Sumag, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Ang cease and desist order nagasakop ini sa operation business activities sa Purok Mabinuligon 2
sumag kagapurok Punta Balas, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Amo ning sabat sa reklamo mga kaaksyon ni Kapitan Rodney Carmona sa nga barangay Sumag angot sa ginaaligar illegal nga aktibidad sa Sumag River. Ang pagpanapas sa mga bakhaw kaga pagtampok sang duta nga nagalapaw hasta sa suba. Ari man ang gali, dasig malang ang pag-akto kung ang isyu naga-aso-aso kag nagatribo kahos publiko. Pero kung why ni magtribo kaho mga ka-aksyon, balang surad ng akto de, do hindi guro no? Ang cease and desist order, temporaryo lamang ni nga pagpauntat sa aktibidad. Samtang nagapadayon ang investigasyon, kag wala pa madesisyonan ang reklamo kag kaso nga ginpasaka. Kung mapamatud-an nga may taugid man nga nakakometer sang pagsupak sa kasuguan, dapat lang kasuhan. Dapat wala sang aregluhanay kung layigid, kung tiko kag may violation, dapat ipatong ang nagakaigo nga penalidad. Dapat lang tadlungon ang tiko, hindi kaya ang tiko nagid tikoon pagid. Una sa balita, una sa aksyon. Ang guwa sila mga kaaksyon, tiririko sanda. Tiririko nga sahi sa panggobyerno. Kag pagsinalayo. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibasa rin nga balita sa bahin ng lokal? Ang mga alkalde hindi lamang dari sa Western Visayas, kundi mga alkalde sa Bugos nga Pilipinas. Nagdialogo sa kaya Philippine Drug Enforcement Agency akon PDEA, Director General Wilkins Villanueva, angot sa local law enforcement, patok sa illegal nga droga. Importante nga unuhon tagid, kaya illegal nga droga maka-aksyon halos kada adlaw. Diri sa Bacolod City, may drug buy bust operations nga ginapatigayon. Tining sinapol ni ginorganisa sang League of Cities of the Philippines kon LCP, grupo sa mga city mayors sa Bugos nga Pilipinas. Di sino ba lang nga pamuno daw, sino ba lang nga serbi nga presidente? Kuning ato sa ning Bacolod City Mayor nga si Mayor Bing Leonardia. Ang tuyo para mapasangkad kag mapaayo pa ang koordinasyon, ang collaboration sa tuwa sang PDEA kag mga city mayors kag para madugangan ang kapag-on sa kampanya sang gobyerno subong para matap na ang problema angot sa illegal nga droga. Pero kadami man pamatian. Pero kung balikan naton mga kaaksyon ang mga nagkalatabo sa mga nakaligad, damo-damo na sa mga dialogo ang problema ara gyapon. Ang illegal nga droga labi na ang mga demonyo nga sabone ara gyapon. Diri sa Bacolod kag Negros Occidental hindi magpaulihi. Dablag lang mayara sang buy bust operations, di ba? Dito sa may sunad sang Muntinlupa, ang duwato ka mga subject mga ka-aksyon lunsay patay. Mga miyembro sang DV Negracia Drug Group nga ang leader sa ning grupo mga ka-aksyon si Michael DV Negracia nga taga-sunad sang Silay diri sa Negros Occidental. Ana sa punto si DV Negracia patay sa Antipolo nagligad nga Mayo 19. Sang Domingo lamang mga ka-aksyon may buy-bust operations man sa Muntinlupa City. Ang duha ka mga subject sa nasiling tarapatay, ginasiling nga nagbato sa mga otoridad. Ang transaksyon to daw bugas lang niya mo, daw dulce lang mo, pulo ka kilo ka sabon transaksyon, sa 8 milyones pesos ang bili. Dire sa Bacolod mga ka-aksyon, ariholan tawan nyo bala, pamatiin nyo bala. Subong lamang nga hapon, may balor na naman 20 mil pesos nga suspected siya mo ang nakuha sa duwa ka mga persona sa illegal drug buy bust operations. Balik-balik, daw guba nga plaka no, ang baligyan ay isang shabu. Ara na sa sulod sang subdivision, ining 20 mil pesos ka na-recover, ara sa sulod sang subdivision. Nami, ang mga nagkaladakpan subong priso, pero basi pila ka adlaw kon bulan bla. Wa na naman kag balik na naman sa pagbaligya. Nami.
Nami nga sitwasyon sa Bacolod City. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagid mga kaaksyon, hindi lang diri sa Bacolod. Dito sa may syudad sang Kabangkalan, sus. Araw nga sahi sang utok timang sa isa ka anay miyembro sang Philippine Army man. Amo ni guro nagtulod sa iya kun nga magbaligya sa Cebu. Kaya wala na sa trabaho. Galing kabanti in mantsahan niya di makaaksyon. Misan anay miyembro ka sa Philippine Army. Dala mo mangyapon nga lang di sang militar sang Philippine Army. Anay miyembro sang militar. Anong gadanggad-gad siniman? Nadakpan nga nagabaligya man sang Cebu. Ikaw mo kay nakaagi militar mga kaaksyon kay siguro nagasalig bla nga hindi sa giliyon madakpan. Tiara, marisi. Kundi tiklo sa bypass operations. Daw pariho lamang siguro sang sinindikatong pinsar sa sining subject ni. Kapanti, sa una nakaagi ni sa galidakop man. Sa kaso man angot sa illegal nga droga kag kaso nga paghupot sang pusil. Nagligad lamang nga bulan sang Pebrero ni. O, nantawan nyo bala? Illegal drugs kag illegal possession of firearms mga kaaksyon ang kaso. Pero nakapiyansa pa yaw. Tekon makapiyansa ka, gwa ka na temporaryo. Ipagwa sa niyo, balik sa bisyo ho. Balik sa babaligya sang Cebu. Kaya man na dulsilig kag utan no, nga ginabaligya. Ang nakuha siya makaaksyon na 60 gramo po mas o menos. Ang kapagaton sa kadapatihan Cebu. Ang bilis na kon baklon, sobra 400,000 pesos. Nan, harabaligya pang wala. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sabong nga may mga dialogo na naman nga ginapatigayon, ako sa rin ang mga local chief executives. Mayo na lang yung dulo dialogo. Sa wala na ganda nag-Aktobla. Sang sa mag-lunsay na lang sila pahimunong da. Kagpabayan na lang baginaha sa ring sabog apon rin sa pungsod Pilipinas. Sabong nga may mga dialogo na ginapatigayon. Ay Hans pila kaadlaw may madakpan nga dalagko dari nga mga sindikato sa ilegal nga droga. Kaya to si Michael D. Vinagracia makabig to nga kung sa mga isda pa na kung isda to. Tako to nga isdang inasa nga nahulik. Grabe ito yung coverage ni D. Vinagracia mo kung record sa mga otoridad ang paghahambalan. Militar o kung kapulisan kag PDEA. Illegal nga droga laban-laban kung mapatay ang leader maka-aksyon may sunod na nga may masunod na nga sub-leader. Kaya mo na may mga dialogo ayhan may mayura na nga pabuton kita o kung amo man sigapon ang magkaladakpan pipitsogin gyapon sachet lang gihapon ang pinakagamot ara gihapon nagabarangisi ka nagakadlaw lang kaya hindi sa madakpan. Kung tani, kung mayara sa mga dialogo nga ginapatigayon, tani mabatsagan man sa mga tao nga may maayong resulta kami yura, no? Kag nga sa illegal nga droga lang kag kriminalidad, ang road clearing operations lipat na ka mo? Kung base ka pa bulag-bulag lang mo na? Road clearing operation, dapadamo sa nagabuno sa aton diho. Nara naman, nagbalalik naman. Ang iban gani mga kakson, klarong-klaro ya mo. Ngara nag-skill sa dala ng istruktura. Ang opisyal pa mismo sa gobyerno, amo yan nagaduso sila nga plastark mo na. Nga pakitang gilas mo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang PHO sa Negros Occidental may pangabay sa mga tao. Hindi maghala kapataka kag pagpalaptas ang fake news. Fake news angot sa bakuna kontra COVID-19. Ang pagpalaptas ang peke nga balita akong impormasyon angot sa bakuna nga nagasunod diri sa Pilipinas. Isa ini sa kidalantaw sa nga PHO nga rason kon nga subong damo gihapon
sang mga tao nga nagaalang-alang, nagaatras abante sa pagdesisyon kung bala mapabakuna o kung hindi. Ang siling ni Dr. Jessica Faba, isa sa mga medical specialist sa nga PHO, Liz, hindi gilayon magpati sa mga ginapost sa social media angot sa bakuna. Kung wala malang sang mapiho, way malang sang kasiguraduhan, kung diin ina naghalin. Ang patihan lang hambal ni Fama ang halin sa World Health Organization, halin sa Department of Health o kung halin sa ilang saring opisina nga Provincial Health Office. Amo gini resulta kung ang isa ka tawo nga hilig sa social media nga wala sang pagpulo panilag anay blang ginihimo ining padaso-daso bla. Yara gani nga medyo may pagkaharas-haras pa pagkakita kag pagkabasa sa social media ga sulurep diyon ang isa nga kalibutaw dayon ka share para lang ko maka-post. Boundaries bakulod damo ko sa nakilala nga mo nisla ho damo nisla labi na ang mga ginatawa KSP ang kulang sa pansin. Maka-post lang sila para mapansin lang. Kis agani nagahilinaway pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang brown out. Sino ang luyag sang brown out? Sabi kabot may sinyo da, hands up and hands up. Salawat. Sino ang luyag sang brown out? Baw kadayaon, wag isa may hands up po. Atensyon. May brown out na naman nga matabo pero hindi maghalin sa Seneco. Kundi ang brown out halin sa Nuseco. Magsiling kita Nuseco, Southern Negros, and yung magka-aksyon. Ano ba lang coverage sa Nuseco? Anong sakop sa Nuseco? Yung main office sa Nuseco, nahamtada sa may sityo Nagaho. Sityo Naga, Barangay Biniquel, Surasang Kabankalan. Ang coverage area sa magka-aksyon, Pulo Pandan, Valladolid, Pontevedra, San Enrique, Nakaluta, La Castillana, Isabela, Moises Padilla, Hinigaran, Bidalbagan, Himamaylan, Kabankalan, Ilog, Kawayan, Kanduri, Sipalay, Kag, Hinubaan. Mo, no? Importante rin ang mabaluan sa ato sa magka-aksyon na sa may Southern Negros. Pero ang apektado na rin magka-aksyon area sa Hinubaan, hindi man kay kabugos ang Hinubaan. Porson lang niya. Mayara sang clearing interruption advisory. Naging pagwa ang Nuseco magka-aksyon na siring. Mayo 28, Biyernes kadlaw. Alas 8 ang takna sa aga, tubto alas 10. 2 ka oras lang. Ang rason, clearing sang single phase line ang apektado nga lugar. Zone 10, Barangay Bakoyangan, Banwa sa Hinubaan. Yang Nuseco kung may pangabay sa tanang nga miyembro konsumidor. Magpangaman ka ba? Magpreparar sa temprano pa. Ano pagid? May 28 sa gihapon, alauna tubto alas 3. 2 gihapon ka oras. Clearing sang single phase line. Ang apektado nga lugar, sityo Dalugamay, Barangay Bakoyangan, Banwa sa Hinubaan. Kag sityo Sangki de Oro, Barangay Bakoyangan, Banwa sa Hinubaan. Madamo nga salamat, hambal sang Nuseco. Normal na. Hindi na rin pwede mapunggan ang mga power interruption Kaya part ina sa ina sa ding maintenance activities. Kaya kinahalan man sang clearing operation. Mamos ang tawag bla. Ang tawag change oil man Ang tawag kinahalan man nga i-kondisyon ng lawas. Amo-amo man ang mga kakson ang ato sa ding linyada sa elektrisidad. Amo-amo man ang ato sa ding mga kooperatiba diri sa Negros Occidental. Ang dapat lamang kalikawan sa mga cooperatives na makakson ng gulpiada ng brown out la. Na brown out, kaso may mabalaan kung anong rason, kung tawagan ang ilas sa nito natapan, naga-ring-ring lang telepono, pero permi-permi, busy gidya. Maupod ang tudlo mo sang halaka dial mo. Hugis ada mo kapag yan. 512 DNSTL oras na alas 5:12
Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa balita nasyonal, Comelec gindepensahan ang kontrata nga gin-award sa Smartmatic. Wala nga bang guro sang pilion pag iban din Comelec. Smartmatic, di kayo manik kung may iban nga bago naman nga ngalan. Di ba tihan naman na daw? Una sa balita, una sa aksyon. 50 ka mga opisyal, senior official sa isang AFP. Kumpirmado na sang Commission on Appointments ang ila sa nga nominasyon ng presidential appointee ini sila. Hindi mo silingon nga ginpili sila sa presidente, amo na nadayon, pungko sila sigida sa ila sa nga posisyon, may Commission on Appointments pa na nga pag-aagyan mga kaksyon. LGU, amo ang mga desisyon kung sin o sa A4 workers ang unang bakunahan. Samtang 7 ka adlaw nga quarantine para sa fully vaccinated nga OFWs, suportado sang dole. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalawon tara sa nga bahin ang observation report sa atos sa nga patrol. Tapos tahontang pila ka mga dalan na labayan sa atos sa nga patrol. Ang mga parkingan piho ko ara pa, pero kung kaisa ang ina-parking gakadula na. Sa patrol with Action Eden Aboso, basta Wednesday, Action Eden, please come in. Ay nga po action kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon o grabe ang hindi magigrabe ang changes ang panahon ng action market na. Daw ara sa ang panahon ha, daw ara sa ICU ha. Oo, Grabe, grabe. Oo, kay Tikarte kasi ingkis ang init gina action mar. Pag launa alas 2 puwerte ang bubo sang ulan. Pag dugay-dugay amo naman ni subong oras nag-ulo init naman. Subong do nagawat-amat naman huluhandong action mar pero ti magtanaw kita sa aton sining kalangitan medyo daw gulugal umon action mar no kag ti do may indication nga may another set of pag-ulan naman karon sa gabi. Pero ti galing kay ti damo man sa naghambal nga tani hindi lang mag-ulan para makita ang eclipse karon. Oo, no. Umpisa na is 4:47 tumo pero hindi pa nikitaon gid kay galakat na siya. Samtang nagalawig ang oras kag pagkagabi karon na sunod din dira gid makakitaan, no? Mga Yes, 9 may alas 9. total lunar eclipse action mar. Pero may mga na Kapati ka man nga damo ko ng mabulaga. Ako pa na isubon ko. Nambal ko, hala, sige, ang mga bana da, ako mga asawa da. Bao. Kung ang inyo, siningiti ayo, natulad to sa inyo balay, hingagaw na nga daan, puli. Hindi ka na magpagabi, o kung hindi una paghulton pa, nga teksan ka, o kung tawgan ka, diin ka na. Nugay na. Ina. Base karon nga ang eclipse ang mapasibangdan nga magbulagay kamo nga duha. Dinungangan pa nilang problema. Kumakambal pang eclipse guro mambal nga. Ay ano man yung abot kaya sa inyo. Nga ako yung pasibangdan niya sa inyo sining nga pagbulaga yaman pero te kabalo ka naman sang Pinoy action mar no kisang iban may pilaman nga mga nagapati may pilaman nga wala nagapati action mar no pero te sige lang ato bay ilang deda na eclipse ang importante mahingagaw kaya puli para hindi ikaw maulanan sa dalan nga grabe magbubo dan ang ulan base mabasa ka pa da kag makatuga pa sang imo sini nga paghilo-hilanat amo nang budlay dira kung maghuluhilanat ka kag makulbaan ka kung wala ka sang wala ka na sang panabor wala ka na sang pang-amoy kung baga action mar no pero amo ginadapat ang halungan naton action mar especially sa aton sining mga motorista na wala labot sang ulan diri gyapon sa bahin sang BS Aquino Drive action mar ara sa gyapon ang mga dalan nga ginapang bungkal kag padayon nga ginakaayo diri action mar kalaba-laba na halin diri sa may pila ka raya di sa hospital tubtob sa bangga sang BS Aquino lapos na sa may station 2 ayan action mar kadamo o kung kalaba na sang ginabungkal din nilang dalanon. That's why nga ang duha ka dalan nga sa isa ka way, isa na lang ang maagyan. That's why nga isa man sa rason kon nga nagatugas ang medyo bulubugat nga dalagan man sang trapiko pero dapat kinanlan maghinay-hinay lang gid kay kung kisa kung gabi may ara iban nga mga utod nga dalan nga wala bala sang reflectorize
Di kabudlay kay kuan ng maungad ka action mark kung di mo sa ulong dalan bala nga may guba na dira gare o kung may buho na dira tungod nga ginakay o that's why nga halong-halong lang gid. Diri man action mark sa bahin sang Lopez East Circumferential Road ara naman ang medyo bulubugat man ang dalagan sang trapiko amo gid ang permi action mark no nga bugat man ang dalagan sang traffic dugang pa dira man sa bahin sang action mark bahin sang Lacson Street, Dalan Araneta, kag subong man dira sa may tubang sang San Sebastian Cathedral, bala action mark, yung mga kiosko na sige hapon, mga nagabaligya sa mga dry goods. Ang aton sining mga jeepney drivers, hindi mayo kapa higad-higad gid action mark kag kapadugay hulak man sa mga pasahero, bangod nga hindi man sila pwede kapulo pahigad gid kay mayara sang mga tulotapang ko dira. Naglabay kita action march sa bahin sang New Government Center expected nga base karon may bag-o nga mga post o kon palayag ang city government kay tinakita naton diri sa may fountain area ginakuhaan sang video si Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Oy. Actually, kita ka palapit yan syempre, bangod sa securities, kaya syempre, kuhan pa sila action mar, video shoot pa sila bala. Si Mayor Bing lang man ang ari diri bala sa may pangalan, diri nga Bacolod, nga dako, ang background niya, NGC. Di wala pa kita kabalo kung ano ni karon action mar, ang mga bag-o naman nga palayag sang alkalde, kung ano may mga development kung ano ni Action Mar angot ang ini nga video kay do bag-o lang gid sila nag-umpisa kay do bag-o lang gid nagkanay-kanay ang panahon wala na nagtulot-talit kag wala man sang init na Action Mar no kay ti alas 5:18 naman sa sininga oras sa downtown area Action Mar usually ang mga one way bala may ara siguro sa mga pangayaw bala nga mga drivers nga gakalipat sila o kung wala gid sila kabalo nga one way ang dira nga area that's why nga nagasinumbaganay ang ila mga silbato nga kag nagasingitanay nga one way na dire dugangan pa sa mga nagapark bala nga salakyan nga ulo lang ang gapahigad ang buli bahala na tikis makatuga pa sang trapiko kung may ara dira sa mga salakyan o kung driver nga haras-haras mahintukan ang buli sang salakyan nga nagapark na hindi man insaktong pagpark amo naman action mar ang dugang pangarason sa pagbugat sang dalagan sang trapiko diri sa bahin action mar sang Central Market Burgos kag ang aton sining Libertad Public Market may ara naman sang pipila ka mga residente pumuluyo naton nga amo ni oras ilay schedule nga magpanindahan para palanya puno nila karon sa gabi kag para man pamahaw naman sa buwas aga. Ang iba nagahingagaw pa kay ti limitado sa gihapon ang mga pasahero nga makasakay sa salakyan ang iba dinaguso ang iba pinalimbaan especially action mardo we don't know kung ginakulang o kung tungod nga gagmay lang gid ang mga jeep bala nga nagabdahe sang Takuling Mansilingan action marti ang nagabantay dira sa bahin na sang Libertad Public Market bulubudlayan sila magsakay dira kay ti ang halin diri sa downtown ang Takuling kag Mansilingan nga mga jeep puno naman mo ti paglambot sa Libertad swerte na lang kung mayara sang manaog dira nga pasahero may makabulos nga another pasahero galing kay tungod nga ginasunod pagyapon ang proper health and safety standard nga 50% lang sa seating capacity sang jeep ang mapahanugutan ti medyo ulugwan tagid kita ang iban sa una 30 minutes na lang nagahulat man nga agud to makasakay sa mga salakyan pero subong yan lambutan na masobra isa ka oras sa pagpaugat sa paghulat man sa pwede nila masakyan pauli. So far action mar ang aton sining mga ang aton sining palibot sa siyudad sa Bacolod wala gid man sa mga dalagkuan nga aksidente kag insidente nga na-record man subong nga hapon. Bantayan na lang karon ang sa aton man pabalik report ang detalye sa bypass operation nga gidpatigayon mga alas 2 kaina sang hapon. Para naman sa complete na management sa inyong liver detox mag-Detox 500 sa kada adlaw kaya ang Detox 500 may
observation report halin sa Patrol Action Ignaboso. Unang sa balita ng action. Sa Kapalod Action Radio. Ini nga bahin dulong masaton sa kalwa. Okay, live stream. Gabonitor si April or Sabia sa Masbate. Good afternoon, Sir Marlon. Salamat. Arama si Lobaton, An Lobaton. Mayang hapon, Sir Marlon. Watching from Amman, Jordan. Salamat. Elizabeth Malakagamala, keep safe. God bless us all. More power to ARB. Si Eric Herrera, watching. Good afternoon. Manjo Biarnejo, Araman. Rosalina Arellano Espadero. Good PM, absent ko sa iban nga program kay nagpa-vaccine ako. Tugay-dugay ha. Nagpa-vaccine sa gym sang Plaza. Hambal ni Rosalina Arellano Espadero. Tugay-dugay ha. Mayara ko balita angot sa vaccine, no? Halin sa Provincial Health Office. May importante nga panugyan dugay-dugay, no? Okay. Barrio Garay, mayong hapon nagsumarlon. Arama si Eric Rojo Asiado, mayong hapon nagsun na Marlon. Monitor ko diri sa Quezon City, Metro Manila. Liog ko Tamyaw family Asiado Rojo Magdato Kaniyada Hinuvaya kag mula si family diri sa may barangay Pandanon Silos Banwa sa Morsia. Salamat gid damo da sa Pandanon mga Hinuvaya family, no? Matapos COVID-19 ka balagaw-lagaw man tada, no? Si Ima Alcuala Kelstrom, good afternoon, watching live from Sweden. Humalumina Raman Athia Kim Eriman, good afternoon. Michael John Pisison, monitor lang Chato Elisi Paranaque, ganit ko lang Toliamo, Boys, Kent, Cesar, Barcelona, Christopher Gison, and Chris. Thank you. Noe Erwin Gonzalez, good afternoon. Monitor lang ko. Arama si Eva May Manukay, good afternoon. Rose Ann Labrador Rizala. Always kid kami kapamati sa report ni Action Marlon Hinovaya. Okay, Rose Ann, thank you. Si Didane Jonah, pabakuna na sila, gaamat-amat balik ang tawo sa normal. Nagawi pero ang COVID wala pa natapos. Lain na may proteksyon ka sa lawas. Tapos si mo kusi sang needle ready ka na mag-expose sa kanaman. Arama si Joval Trinidad, have a blessed Wednesday afternoon, Sir Marlon. Monitor kami sa may Kabangkalan City. Okay, thank you. Ana Sinoro, good afternoon. Maricel Bis Marande, always ka monitor. Labin na si Papa sa barangay Isyo Banwasang Kawayan. Ana Sinuro, trangkaso naman na dayon, COVID na action gali, ang tiyempo bala, kung pigaw immune system, trangkaso correct. Migo ta Ben, Jibantong, araga monitor, musta ka na, Migo Benz, good PM, sa mga amigos ta, no? Sa Bats 93, amigo ta Ben, Jibantong, no? Pa-bike lang na si Migo ta Ben, no? Dara sa ibang nga rasyon. Araman si Maria Ku. Good PM, Sir Marlon. Okay. Jocelyn Dibondis po, good afternoon. Allen Lowe Himotea, good afternoon. Aksa Marlon, gabonitor kami di watching live from Linawon, Kawayan. More power sa program. Stay safe and God bless. Ana Madri Gosrob, Araman. Okay, thank you. Mary Grace Ignacio, good afternoon. Akson watching from Hong Kong. Salamat. Pelton Lipora. Good afternoon, Aksa Marlon, watching live from Pasay City. God bless. Thank you.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa Negros Residences mga ka-aksyon, ang sadtuan ay ginatawag nga kadiwa. Muna sang venue mga ka-aksyon nga sa diin dara ginapatigayon ang pagpangbakuna sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial. Kabahin na din sa ginatawag nga Barangay Kapitolyo Vaccination Program. Ti ang karamuon nga daan sa mga empleyado sa Provincial Capital, mga sobra 3,000 ini sila. Kag hindi man basta-basta ang COVID-19 nga umigo dara mga ka-aksyon kay damo man sa mga empleyado ang natapikan ban sang COVID-19. Ang iban sini gani ara paghihapon naka-isolate sa quarantine facility sa Mambucal Summer Resort, no? Sing kadamuon mga ka-aksyon 52 makin mo yan. Ang 52 subong na nga tuwig 2021 may provincial board member nga nag-agi na gani iya bakuna, naka-first dose sa bakuna, natapikan gyapon COVID-19, subong nga kapahuway sa Mambucal, naka-first dose sa bakuna. Provincial board member na siya, may isa man ka department head, ara man da, nagapatapos-tapos sa lang sa ila sidi, nga mga inadlaw kon quarantine period. Ang Provincial Health Office nga amo gid nagapatigayon sang pagpangbakuna mga ka-aksyon. Nagsiling mayara pagid man ya tawo mga persona, damo pa nga mga persona nga subong way pagapon maka-decide kung magpaturok sa bakuna o kung hindi. No? Kay antes kadara magpaturok, mag-decide mga ka-aksyon, may filapan ka nga formas, no? Ang ipasa mo da kag schedule ka. Ti sa kanabuon mga ka-aksyon sa gitagaan sang formas, damo sang way pa nakapasa, but silingon, damo sa nagadawa-dawa kag damo pa sang wala maka-decide. Na ano ang observation, ano ba nanawal sa PHO? Ang hambal ni Dr. Jessica Fama Maka-aksyon, ang isa sa mga medical specialist sa Provincial Health Office. Isa sa ginalinan sila ining mga hindi tuod ba lang information nga gina-post sa social media, partikular sa Facebook, may kantanan sa bakuna kontra COVID-19. Di ba? Kita nyo mga guro na, mayara yung nga pagkabasa, pati na yun. No? Ti ang panugyan sang PHO pagi kay Dr. Fama, i-check nyo anay lang, tawon nyo anay, kung wala inang information, halin sa legitimate, halin sa masaligan nga departamento, World Health Organization, Department of Health, o kung halin sa ila talatapan nga Provincial Health Office. Kung waay ka mo makita mga ka-aksyon kung di na naghalin, di ka mo pati kag plus hambal ni Fama, hindi gid pag-i-share. No, hindi gid pag-i-share ka nagalapta, man may ara ya manuglantaw sa Facebook nga way diya guide mo. No? Tama na ba na maghalak pa libog pagid pag-usisa ko bala di na naghalin pagkabasa lang sa mga tinaga dapat TSN sigida ti man ang ginalinan isa sa mga ginalinan lang hambal ni Dr. Fama. Importante ka manawagan sa nga PHO, Dr. Jessica Fama. May ara gyapon sang mga nag-doubt about vaccination, no? Kay tungod nga damo sang mga fake news nga nagalagaw sa social media. So ang aton nga ginaayo ta ang mga tawo bala nga hindi lang basta-basta magpati sa social media. Mapati kamo sa mga valid kaglihitimo nga mga sources like the Department of Health, WHO, World Health Organization, amo na mga legitimate nga mga sa inyong mga local government unit nga mga health advocacy programs sa programa sa inyong mga local government. Amo nang aton patihan tungod nga sigurado tayo hindi na fake news. Any news nga halin sa official nga source gina-research na siya anay kag ginasigurado nga insakto, no? Pero sa social media, damo na daya fake news, damo na daya mga, kung isa damo pati kagituod sa ilamang, kito kanami sa pagplasta nila. Pero, usually ang mga mga fake news sa social media, wala na siya na research, hindi na siya valid, wala siya sang adequate nga, hindi siya evidence-based. Kaya galing ang mga tao, ang tendency, kung may fake news, gina-share pa. So, amo na nagalapta ang fake news. So, amo nang aton nga campaign subong nga hindi kita basta-basta magpati sa nagagawa sa social media. So, klaro na nakabay pa nga makabulig iniinganyo, ha? Makabulig inganyo sa mga wala pa dara makadesisyon sa pagpapakuna kontra COVID-19. Kay sa ulihi, base balakag tonyong siko nyo sa hindulsol bla?
na ining ayawan ka na pangita balasang supply sang bakuna. Kag kung amo pa na pag-decide mo nga mapabakuna na gali, kay nagdisbentahan na lawas mga wayas ang vaccine na lawas mo, yawan ka base sa uli kapalibog sila. Kag aring ginamuno kag gidpermi, base sa uli mag-action malin aton mag-decide ang gobyerno nasyonal nga himuon ibutang bilang isa sa mga requirements sa pagproseso sa gobyerno ang vaccination, ang certification nga nakapapakuna ka. Yawan ka naman. Agi mo lang na mga kaksyon ang sakit sa papakuna. Munang panawagan sa ato sa gobyerno. Alas 5:39 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Selwanta ang detalye sa balita. Importante ba ang balita may kantaran sa pag-issue na sa ginatawag nga cease and desist order sa City Legal Office na kunasig lang no. Sa sining ginapatihan illegal reclamation sa Sumag River. Aksyon Radio City Hall Report. Gitali sa malita sa report sa Bacolod City Hall. Action Dale, mayong hapon please kabin. Action Mar, nagpagawa ko nag-issue na sang cease and desist order kon CDO ang Bacolod City Legal Office batok sining mga aktibidad dira sa may Sumag River nga nagkasakop sa area sang Purok Mabinuligon 2 barangay Sumag kag Purok Punta Balas barangay Pahanokoy syudad sang Bacolod. Action Mar, ini ang base man sa kapahina nga dokumento nga nabaton ni punong barangay Rodney Carmona sang barangay Sumag mo ni siya ang complainant sining illegal nga aktibidad dira sa may Sumag River. Action Mar, ang CDO ang permado ni Attorney Ruben Michael Sabig no ang head sang City Legal Office Enforcement Unit. Hagin ang ginapubahan naman ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Action Mar no. So bangod sini ang ining mando ang patimaan nga dapat mag-untat gid no sa pag-operate kung ano man nila ang mga nagakatabo dira sa area. Action Mar, sa ginareklamo nga mga aktibidad dira sa area sang Sumag kag Pahanokoy bago na sa adring sa sulat nga further ipaidalon pa sa evaluation ining mga aktibidad. Action Mar, based sa City Ordinance 318 series of 2002 o kon Acquiring Code of Bacolod City, Presidential Decree 705 o kon Forestry Reform Code of the Philippines RA 7161 o kon ang revised Forestry Code of the Philippines. Action Mar. So sunod diri kay Kapitan Rodney Carmona sang barangay Sumag, may ginbili na lang to Action Mar nga persona ang server sang City Legal Office sa lugar kay wala balagin permahan o kon gin-acknowledge ang ini nga sulat pero may ginbilin lang dito nga kopya. Haring portion sa interview natin kay punong barangay Rodney Carmona sang barangay Sumag. Issue ang sa legal office no pag isa sa Don Mayor sa atos sulat dito i-post nila no send by ito may bayat para na ito sabi. Saan mo na-receive ka ang kopya? So kung mga ito 30 nila so in serving the patient level 30 na mga serve nila pero na-store ko na serve na yan lagyan agad isa kung may request sa ignan sa kakati at sa certain print na kulog. I see. Meaning wala nila din daw recognize pero ginbili lang ang kopya dito. Oo, sa ito daw ang pasang sa server to walang kabalo. Action Mar, si punong barangay Rodney Carmona sang barangay Sumag. Subong nga virtual session sang City Council. So kay na may pronouncement naman sang aga si City Councilor Carl Lopez, ang chair sa Committee on Environment, nga mag-file ni sang resolution, nagapangabay kay Mayor Bing nga mag-issue sang cease and desist order. Subong hapon, gin-approve na sang City Council ang iya sining pangabay pero nagwa na ni Action Mar no ining CDO antas tumahan nga napubahan ang mo nga resolution. Update gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Hoy sa mga high blood sa mga diabetic aton mo sa mga gina-rekomendar Panyawan Herbal Capsule
Okay, balikan taman ng ato sa ring mga gabaritor sa live stream. May mga nagduga sa ato sa ring mga mensahe. Okay. Diretas babaw. Okay. Si Pelton Lipora from Pasay City. John Vicente, hi sir, good evening. Pakigirit naman family ko sa Himamayla City, Barangay Carabalan, family Vicente. From John Vicente of Barangay Hagnaya, Hamindan Capiz. Salamat. Rosalio de los Reyes, watching live, 5th Street, Progress Binalbagan, Samantha, Sian Clark. Bernadette Lacson, good afternoon, Nagsamarlon, watching sa Paglaom Village. Hambal ni Didane Jonah, ano ang ginakahadlokan nila sang bakuna? Mas hadlokan mo kung malatnan sila, kay hindi ginaswerte na mabuhi. Didane Jonah, no card, vaccine, no entry subong, wala ka 5K, inagbakal sang vaccine, hindi ka kagiho. Kung wala ka sang card, vaccine, grab the opportunity. Namintras, libre pa. Correct? Ana man si Sogbro, the result of the typical Filipinos, mahilig sa kutso-kutso kag istorya. Kuris-kuris. Balatian, ang aling-aling dayon man pati ka fake news. Araman si Arnold Bedayo, Aksumarlon, good afternoon, watching live, Barangay Thuila, Carlota City, Tamiao, Sione Varon, kag Duwima, pamilya, gamonitor sila. Amor Malayang, mayong hapon, okay. Alex R. Montesa, Arana, Bagulang, gamonitor, party on, rock on. Si Alex R. Montesa, wala nang iba pa. Alas 5:45, thank you. Yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sagsang anong nakalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga minsan Roll ang inasa ng mga balita. Dari kita na importante cleansing, nourishing, kagabalancing. Ever Una sa aksyon. balikan tarang ato sa nga patrol. Ang natipon nga mga balita ni Aksyon Eden Aboso sa sanigid nga mga tineon. Sa patrol, Aksyon Eden sa detalye sa report. Please kami. Asan na Bulugbanta 20,000 pesos na balor sa ginasuspetsuhan Cebu ang nakuha naman sa duwa ka mga persona sa bypass operation. Ngagin na patigan sa Police Station 6 sa City Heights Subdivision, Barangay Taculing, Ciudad ng Bagkubat na utak 20 sinikahapon. Ang subject sa operasyon amo si George Ramos, legal ang edad, kag residente sang amungan nga lugar, kag arestado man ang nagdulong sa ginasuspetsuhan Cebu nga si Roy Aguilar, taga Barangay Tangub. Sa Police Station 6 Commander Major Leo Estopa, si Ramos ang isa na kasemana ang gina-surveillance bugod naman sa mga report ng ilan na baton kapag baligyan ay isang droga sa sulod man sang nasambit ng subdivision. Dugang pa si Ramos ang napresa na anay sadto sang 15 katuig bangod man sa kaso ng murder. Nakuha sa duwa ang 12 tanan kag magagmay nga heat-sealed transparent plastic sachet sa ginasuspect ng Cebu kag iban pa nga drug paraphernalia. Sa piyakang bahin, ginako naman ni Ramos nga bangod hindi na siya kapang scrap bangod sa curfew, rason nga nagligad nga tuig nag-intra ini sa pagbaligya sang illegal nga droga. Ginako man ni Aguilar nga wala labot sang income sa pagbiyahe sang tricycle, naga-sideline ini sa pagdulong sang supply sang droga kay Ramos kag nagabaton sang 200 tugtog 500 pesos sa kada transaksyon. Ang duha ang preso karon sa custodial facility sang Police Station number 6. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita mas aksyon sa Bacolod Action Radio. Vitamin D3, Life Extension Vitamin D3. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey... Ang Pilipinas na dugangan naman sang 5,310 ka bag-o nga kaso. Grabe no, sobra 5,000. Isa lang kapapagawa sang resulta mga kaaksyon. Nagalabot na sa 1.1 milyon ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Matapos nga nagdugang ining 5,310. Nadugangan man mga kaaksyon sang 7,408 ang mga nag-alalayo. Namitani kung mas damo ang damo man ang nag-alalayo, ano? Mas damo-damo kung tani pagid ang mga alalayo kumpara sa mga nagadugang. Balagay kung amo-amo malang ang kadamuon nagaayo gadugang same gihapon, no? Ang kadamuon sa mga active cases. Dapat kung tani aran kita sa matamat nga pagsunod sa kinatuwag nga new normal bla. 150 ang bag-o nga napatay. Mo ning pinakasabo nga pamatian naton nga balita gid kay may kakapatay kada adlaw sa COVID-19. Ang kabilaguan nga mga nagkalabatay sa naman ni mga tao diri sa Pilipinas. Nga mga nagkalabatay sa COVID-19 20,169 na mga kaaksyon. Ang ibang nga balita way tamalabutan tutok sa Action Farming Line. May sumunod din nga balita mga kaaksyon information nga naano ining hitabo man. May isa ka quarantine facility diri sa sunod sa Bacolod, may ara sang gina-quarantine nga nagreklamo na sa CR kuno may nagapang lingling. Ano klase plastada ni man? Yang kaso sa kon mapapatud-an ni pipingtam. Ayo, paano ni tadlong ini mga hitabo ni man? Yara pa yan, no? Ako tutok ng mga tao, no? Sige, ang ibang nga balita way tabalabutan tutok sa Action Farming Line. Alas 7 top do balas 9 with Action Artay Hopon Basta, Miyerkules Basta Wednesday. Magasunod na Action Balita Evening Edition upod kay Action Dale Salazar kag Action Ang Defensor. Inyo palatuntunan, Action Reports After Edition magabalik na naman boss. Ako naman, Action Marlon Henoboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, radyo,